May nga adlaw mga bata, ako si Teacher Celine, ang inyong kabulig sa pagtuon. Pero antes na, hindi malipat sa pag-subscribe, kag pindot sa bell button para updated ka mo sa aton mga videos. Ang aton pagatun-an subong, Science 3, ikatlo nga markahan, Module 6, nga may tig-ulo nga, magagamit sang init. Una nga hilikoton. Basaha ang mga pamangkot. Isulat ang letra sa husto nga sabat sa imo matinlo nga papel. Una, diin sa mga masunod nga nagalaragway sang gamit sang init sa imo pagpangabuhi. Ang aton sabat, letter B. Naluto ang tinigang gamit ang nagabaga nga uling. Very good. Ikadwa, ano ang himuon ni Tatay Bentong para magmala ang iya humay pagkatapos ani? Ang aton sabat, letter A. Ibulad sa init sang adlaw. Tama. Ikatatlo, diin sa mga masunod ang ginagkakinahanglan sa init agud magtubo. Ang aton sabat, letter C. Tanom. Tama mga bata. Ikaapat, si Tatay Berto isa ka mananagat. Permi lang siya sa lawod kag madamo siya sang nakuha nga isda. Ano ang iya himuon agud mapreserbar ini kag hindi maglabok? Ang aton sabat, letter A. Ibulad sang init sang adlaw. Tama. Ikalima, si Elsa may isa ka munga nga manok nga nagalumlum sang iya itlog sa pugaran. Sang ulahi nakita niya nga may piso na ini. Paano nahimo nga piso ang itlog? Ang aton sabat, letter A. Tungod sa init sa lawas sang manok. Tama. Balikan naton ini mga bata. Basaha sing maayo ang dinalan. I-drawing ang masadya nga nawong kung ang sitwasyon nagagamit sang tunog kag masubo naman kung iniwala nagagamit. Una, nagaistoryahanay sa cellphone si Teacher Sally kag Ella parte sa module sa science. Tama. Ikadwa, ang mga ido nagatogas ang gahod kung may tawo. Tama. Ikatatlo, ang mga pulis nagagamit sang megaphone sa pagpaandam sa mga tao parte sa COVID-19 nga pandemya. Very good. Ikaapat, ang mga artista nagagamit sang suga para sa ila konsyerto.
Tama naman. Ikalima, nabasa mo sing maathag ang module tungod masanag ang suga. Very good. Diskubrihon naton ini mga bata. Mag-eksperimento gamit ang magagmay nga tsokolate kag mainit nga tubig sa tasa. Don't forget, dapat kid pirmi maghalong sa pag-ubra, magpabulig sa imo ginikanan o kun magulang sa pag-ubra sini. Ang aton nga mga hilikoton. Una, kuha isang putos ang tsokolate kag ibutang ini sa pinggan. Ikadwa, obserbahi ang iyang porma. Ikatatlo, magkuha sang tunga sa tasa sing mainit nga tubig kag ibutang ini sa gamay nga yahong. Ikaapat, ibutang ang tsokolate sa mainit nga tubig. Ikalima, obserbahi ini sa sulod sang 5 ka minuto. Ang aton nga pamangkot, ano ang matabo sa bilog nga tsokolate kung ibutang ini sa mainit nga tubig? Amo ini ang aton mga materyales. Pinggan, gamay nga tsokolate, yahong kag mainit nga tubig. Tan-awon ta ang mga laragway. Amo ini ang tsokolate kag mainit nga tubig. Ari naman, ang pagbutang sang tsokolate sa mainit nga tubig. Amo naman ini ang matabo pagkatapos sang 5 ka minuto. Ang aton nga sabat sa pamangkot? Tama! Matunaw ang bilog nga tsokolate nga ginbutang sa mainit nga tubig. Usisaon naton ini mga bata. Ang init sang adlaw ginagamit sa water cycle. Paagi sa evaporation, ang init sang adlaw nagabaylo sang tubig pakadto sa gas. Ini nagabulig sa pagporma sang panganod nga nagabalik sa duta sa porma sang tubig ulan. Ang init ginagamit sa pagpatubo sang tanom o kon ang similya o embryo sa sulod sang liso nagikinahanglan sang init kag tunog para magtubo. Ang init sang adlaw nagaapekto sa panahon kag klima. Base sa kadamuon sang init nga nagasulod sa kahanginan o atmosphere sang kalibutan, ang temperatura sang hangin nagabag-o. Ang init ginagamit sa pagluto. Ang init importante kaayo ilabi na gid sa pagpreparar sang pagkaon. Ang mga tao nagagamit sang nanaliksari nga pamaagi sa pagluto sang pagkaon, pareho sang pagsugba, pagprito, pagpabukal, kag paghorno gamit ang init. Ang init halin sa adlaw ginagamit sa pagpreserbar sang pagkaon. Isa sa pinakamahapos nga pamaagi sa pagpreserbar sa pagkaon pareho sang isda kag karne, amo ang pagbulad sa init sang adlaw. Ang init halin sa adlaw ginagamit sa pagpamala sa mga butang. Ginagamit ang init para magmala ang linabhan. Ginagamit pa ng init sa mga mangunguma para magbulad sang ilahumay, mais, munggo o kopras. Ang init ginagamit sa pagbaylo sang state of matter. Halin sa isa ka porma pakadto sa isa ka porma. Ang init nagabaylo sang solid nga butang pakadto sa liquid sa nga butang. Paagi sa evaporation, ang init nagabaylo man sang liquid
pakadto sa gas. Ari kita sa maghanas. Tanawa ang mga laragway. Ilaragway kung paano ginagamit ang init sa mga butang nga ginapakita. Una, very good. Inipag-init sang tubig. Ikadwa, tama. Pagpamalas ang linabhan. Una nga hilikoton. Obserbahi ang mga gamit sang init nga gidapakita sa mga laragway. Ano ang mahimong matabo sa kada butang nga ara sa laragway kung ini ginagamitan sang init? Kompletoha ang mga tinaga. Una, ang mamahimo nga resulta. Very good. Matunaw ini. Ikadwa, ang resulta? Tama! Maluto. Kag ikatatlo, ang aton nga resulta? Tama! Mamala ang mga linabhan. Very good, mga bata. Ako gali si Teacher Celine. Hindi malipat sa pag-subscribe kag pindot sa bell button para updated ka mo sa sunod ta nga pagatun-an. Madamo gini salamat!